Ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa bilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Nagpanawag ka man, Dad. Kinapamangkot lang ni Lolo mo kung nakaayo na nagatubod sa basement. Tukod na bala ka siya eh. Base ko na kalabasa na dirang ginbilan niya ng mga artifacts. Pero plano gani siya nga dalo na lang sa US ang talan ng mga antiques niya dira. Hambala si Lolo. Good luck. Ginpapanuble pa kuno ina ni apoy mo sa iya. At gani ko na sa opisina di Papa, ang iban sila sang ara pa sa dira sa Pilipinas. Nanamian gid ko bala sang fighting spirit ni Lolo mo. Palihog hamba sa iya, Dad. Nga wala na nagatulo dito sa basement, si Lola Alma gali iya, Dad. Kamusta na? May gintambungan siya nga kasal. Anay ka? Sigurado ka ba lang hindi ka mag-apas sa amo diri sa States? Kung ako sa imo iha, mag-apas ka na diri. Samtang break pa ni Lolo mo kag ni Manong mo. Sa dason lang bala nga tuig, Dad. Ang kuring mabala ina nga si Lucas? Oo, Dad. Kabugat na bala sa iya. Oh? Kung mo sina paniwanga na pakanas ang utan. Oh, basi kon patyo niya ako samtang nagakatulog. Ate, sige na. Magtulog ka na anak ha. Kag hindi ka gid magpasaway kay lula mo dira. Hindi pagkaliti nga wala kami dira ni mami mo sa sunod sa isa ka bulan. Yes, Dad. No problem, Okay, iha. Good night. Good night, Dad. Ay. Matulog na ko, Kay ginatuyo na ako. Lucas! Buang kagid nga kuring ka, ha? Anay ka bala? Hindi. To sa basement nagahalin ng gahod. Ang mayo pa. Mangusisa ako didto. Basi kun may nakasulod bala nga ilagaahaw. Kag nagalumbayag. Manaog ako sa basement, Mangusisa ako didto. Wala man ako sa nakita nga ilaga. Hay! Lucas! Hindi ka dira, ha? Basi masarapay mo mga antiques ni Lolo.
Ang ara sa unhan, no? Natabunan sang puti nga tela. Apang nagaluloy ang piyak nga bahin sang tela. Hala? Ano ina? May nagalabaw nga butkon? Hoy! Lucas! Hindi ka dagani! Naglumpat siya ho? Kag nasalapay sang ngiti ilang tela? Makita ko nang natabunan sini. Rebulto sang isa ka lalaki? Kag isa ka teenager? Ang iyay tsura? Do hindi ko mahangpan kung nagasinggit siya o kung nagahibi. O kung daw ginapunggan niya nga magpagwa sang iyahig ko. Nagalubhod ang rebulto nga ina. Kag nagakuom ang iya kamot. Kag ara sa iya dughan. Mado ka subong bala nga. Ginapunggan niya nga ang kun ano nga nagasakit dito. Kag, hala, daw may masamay ako nga kaakig sa iya na wongho. Tungod nagasampok ang iya kilay. Kag daw nagamudlo ang iya mata. Nahuman ini sa kolor abo nga bato. Apang daw makita ko ang kalayo sa iya mga mata. O grabe nga sculpture ini. Kung sino man ang naghimo sini, abilidaran gid. Ay! Uy! Lucas! Ano ka ba laman? Hinali ka lang yan naglumpat. May lang gani kinasalo ko ikaw. Kag wala ka nagtupa sa mga gamit dire. Hipos! Anay ka bala? Mapalapit ako sa rebulto nga ina. Arena. Wow! Grabe pa! Daw sa matuod gid nga tawo ang rebulto nga ini. Kag ginadayaw ko gid ang naghimo sini. To kasubong bala nga hindi lang mahibalaan. Atakihon niya ako. Oh, hala. Panulok ko sa iya. To may seryoso nga isyu ang naghimo sini. Kay daw morderos ang dating niya sa akon. Pa? May ginasuksok pa siya nga kulintas nga nahuman sa bato? Ano ini man? Beads bala ini? O kun malahalon nga bato? O kun gold? Kag nagasuksok siya sang long sleeve nga payo. Nga daw nahuman sa mahumok nga tela. Ang pang-idalom niya. Hasta lang sa tuhod. Kag sa iya tudlo. May duha ka singsing? Hala, may bracelet man siya sa kamot ho. Kag may disenyo nga daw simbolo sa... hala, pareho sa simbolo sang akon singsing. Ay, uy, anika, amo na ini ang sign nga untaton mo ng pagbang usyuso. Kag suguran mo na sa paghimo sa mga nabuka diri. Ibutang ko ikaw, Lucas, ha? Kuhaon ko ang tela. Tabunan ko liwat ang rebulto nga ini. Ay! Hindi. Okay. Ano ka ba, Lucas, man? Wala ka nagapahimo yung... Kasakit na lang sang butkon ko nga nakaigo sa puntas ang kahoy nga nagaulot sa dingding kay... Ala, nagdugo, gid.
tabunan ko ng rebulto. Hindi. Naglumpat naman si Lucas pakadto sa rebulto. Tumahulog ini sa iya na tungtungan. Hindi. Ay! Hala! Naulogid. Kag maayo lang kay mahumok ang kahoy nga natupan niya. Nan! Te! Nano ka bala, Lucas, man? Ano ang problema mo? Gusto mo bala nga ma-stroke ako? Grabe gid balang kakulbang ang ginabatsyag ko. Patindugon kong statwa nga ini Ay, kabugat gali. Hala, nalamitan sang dugo sang kamot ko ang guya sang rebulto. Ay, shit! Kuntani, hindi lang ini magwansya ba? Ay, ara na, napatindog ko na siya. Matuod bala ining nakita ko. Pasikon ginamata-mata lang ko. Apang, ara, matagid ang ako nakita. Amat-amat nga ginasuyop sang bato. Ang dugo ko nga nalamhit sa iya nawong. Hindi. Nagasiga ini. Daw kasobong bala nga. Kinasindihan sang sigarilyo ang bahin sang nawong niya. Nalamitan sang dugo. Ayala. Ay, hindi. Ang kalayo. Naglapta sa iya bilog nga nawong. Oh, Diyos ko. Hindi matuod din eh. Hindi matuod ang nakita ko. Makita ko ang paggataw sa iya ugat. Daw sa computer virus nga amat-amat nga nagapanaog sa iya lawas. Ay, malin ako diri. Ay, tabang! Tabang! Ay! Agay! Nakadasma ako. Hindi. May nasundaran ako. Napilas ang palad ko. Tungod may naikapan ako nga matiga, kag matalom. Hey, Lucas! Dali ka! Malin kita diri! Bangon ako. Kinahanglan nga makapalayo ako sa rebulto. Magwa kita diri, Lucas! Magwa kita! Ano balang kulas nga ato man? Balik doon ko, be. Hindi! Ang rebulto! Nagulag! Ay! Oh, Diyos ka! Ano ba lang nagkakatabo nga ini? Kung nagkatamgo lang ako, gusto ko na nga makapagtaw! Nagsinggit Diyos ka may kahakig! Kinauyatan niya ang iyadugan! Hindi! Nagtulog siya sa akon! Kag nagtabuay ang amon mga mata! Ano ning buhaton niya sa akon man? Ara! Nagapalapit siya sa akon! Tabang! Tabang ka mo! Lola! Ay! Hindi! Kinapin niya ako sa tuwa ka bola sa kalayo! Kag nagkarap-karap sa nagtupang ang mga gamit diri! Ay, Lola! Hindi! Naglumpat siya! Habang nakabunggo sa kisame ang ulo niya! Kaya nagsupa siya sa salog! Malapit sa akon! Uy! Amo na balay ng katapusan ko! May kolon nga dekorasyon sa tupad ko! Kuhaon ko ini! Amo ining ilampos ko sa iya kung magpalapit siya! Atakiyon niya ako! Hop! Nagtabog siya! Sa gilampusan ko siya sang kolon! Ano ba na ini? Lola! Ano ba lang nagkakatabog na ini? Ambot, Lola, ah! Wala man ako makaibalo! Ang iya ka
kay ang iya mga mata nga nagatulok sa ako, no? Anong buhaton naton, Lola? Ano? Ay, wala ka ba na makatalupangon? Sang nagsinggit ka kagin manduan siya nga maguntat? Amat-amat kinag-ugdaw ang kalayo? Ha? Ano ba lang ginapangambal mo, Lola, man? Ay, dali ka! Palapitan natin siya! Ay, hindi! Hindi, Lola! Kinahanglan niya magwa kita diri kag magpangayo sang bulig. Pero paano kita makagwa? Ang hagdanan lang nga ina ang mahimo natin nga agyan pagwa dire. Ay, may buho nga ginaagyan si Lucas. Padakuon lang naton. Ay, tikon amo, dali na! Hindi, Lola! Uy, hipos. Dali na, mapalapit kita sa iya. Kay do wala na siya nagahulag, ho. Ay, hindi, Lola! Magmamati ka sa akon. Kali ka na. Ay, ang flashlight. Bitbiton ko nila. Amo ining ilampos ko sa iya. Kung magbalabag siya sa aton. Ay, nagaugayong siya. Ipili naton siya dirila. Pangayo kita sang bulig sa gwa. Dali ka, palapitan natin siya. Ay, Lola, ano ka man? Pasikon mapahamak kita. Uyati siya. Ha? Uyati siya si Lingko. Hindi, kuya. Hindi ka na mag-usik sa panahon. La? Nakahibalo ako sa ginahambal ko sa imo. Uyati siya. Sige na. Ay! La, kintulod mo ako sa inali. Tutayan na lang ako matumba kay kag nakauyat ako sa abaga niya. Ala. Nagapunga-punga siya, ho. Daw kasubong ba lang nga. Bago lang siya nagbutwa sa pagsanom sa tubig. Ay, mantad ako sa iya. Hindi. Kinpunggan mo ako, Lola. Ano ba lang ang kabuangan ni Niman? Tama na, ay. This is not funny, ha? Abi ang kamot mo. Hindi. Kinbutang mong palad ko sa dawong niya, la. Ano ba lang gusto mo nga buhaton ko, la? Alukan ko siya? Magabian sa dagarinyos pagkamati ang magamatahumang sumukong sa itong sugilanon sa itong palatumpulan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sa kasaysay ni Faith, giginpasakop ni Nilda, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ibalik man ang kahapon. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I'll be. Wala gid ako sang nabatian halin sa iya. Sa sulod sang pila ka adlaw nga nakaligad. Niwala nga ako sang ideya. Kung ari pa bala siya diri sa banwa nga ini. Mahimo. Nga wala na siya diri. Tuod wala ko na siya nakita diri. Malain gid man gali siya sang batasan. Naugkot og magpanumdum ah. Nagpag-upang opinyon ko bahin sa iya. Kagtungod sina,
Nagsala ako. Ngagin pasugtan ko pa nga mahulog ang buot ko sa iya. Kalain kit sa iya. Hinali lang siya nga nadula. Nga wala man nang gani nagpaalam sa akon. Kung sa bagay, wala naman sang dapat pa nga ipatag pa siya sa akon. Obvious naman ang natabo. Kung sa Tagalog pa, namamangka siya sa 2 ilog. Nabuking siya mo. Gani napilitan siya nga magpili. Kag obvious naman kung sinong ginpili niya. Kag mayo lang. Kay ginasuportaran ako permi ni Brian. Siguro, nakamutik siya nga may nagpatunga sa amon duha ni Paulo. Sigurado nga may ideya siya kung ano-anong ginabatsyag ko subong. Masami niya ako nga ginakaduan kung hindi siya masako. Nagapanawag siya. Hindi gani. Nagatext. Kay tani, ginkarer ko na lang ang pagbunit sa iya. Mas maayo pa kung tani. Ikatanga gidabis ang kasing-kasing ko mo. Kung sino-sino pa yung ginbalikin ko, magarok man ng gali. Hindi tanang pagbatyaga, gid. May rason, gid, ko nga na nagakatabo ini tanan. Kag later on, kung mahibalaan mo na kung anong rason, maging maatag ng tanan para sa imo. Oo na, Dr. Love, maayo lang. Kay may mabuot ako nga abyan nga pareho mo. Subong lang din, no? Tugod na hibalaan ko man nga masubo kay. Pero hindi ka dapat nga maanad, ha? May nagdulog na sa lakyan? Hala? Kay Paulo, ina? Ari siya? Hoy, Faith, hindi kita. Hindi pag ipakita sa iya nga ginahidlaw ka sa iya. Basi kung mapathag na siya, Ano ba na natabo sa amigo ko ngayon, man? Gado ka subo sa noong niya? Tol? Sige. Bayan ko ani ka mga duha, ha? Tugod na siguro ko, madamo ka mo sa hambalan. No. Hindi ka maglakat. Magpabilin ka, tol. Ha? Nagkadto lang ako, Dre. Agod nga magpaalam. Magpaalam? Oo. Kaupod ni Ani? Oo. Diyos ko. Kasakit. Kasakit pa. Mayo eh. Faith. Nakahibalo ako nga akig ka. Gusto ka? Akig batuod ako. Akig ako katama. Abangan. Hindi na lang paghanduma nga magpaathag pa. Kay wala ka man sang pwede nga ihambal nga
pakabuhin sa kaakig ko. Oh, Faith? Go to hell! Oh, Faith. Go to hell! Kag ginasumpa kong adlaw, wala kilala ko ikaw. Pareho sang adlaw, nga napinsaran nga nagbalik ka diri. Kagkabay pa, nga hindi lang magsumalang ngay liwat ang atong banas. Tol, dapat yung tani. Kumain na lang siya, Tol. Pero dapat yung tani. Gusto ko musisa, bahin sa nabatian ko. Apang bahala na, mahalin na ako diri. Ato na siya, Tol. Sige. Ikaw nang bahala siya, Tol. Okay? You know, I will. Bisan hindi mo pa paghihambali na. Buhaton ko kihapon na, Tol. Pero maghalong ka, eh. Good luck. Wala sila makahibalo. Nga nagpabilin ako dire sa puno sang kahoy. Nagpalipod ako dire. Agud nga hindi nila ako makitaan. Apang kitaon sila sa akon. Si Paulo. Malakat na siya. Ato, nagtulog siya dire nga bahin. Do kasubong ba lang ginapalibot niyang panulok niya. Nga, doa mo na lang ang katapusan niya nga pagkadto diri. Ay, kasubong ba lang hindi na siya magbalik? Nakita niya ako. Ay, malin ako diri. Madali ako. Sugod-subong nga adlaw. Kabigon ko na lang siya nga isa kamalain nga damgo. Kag hindi ko na siya dapat nga paminsaron pa. Tubtubsan o. Hindi na.